Nakapauli na sa Iloilo ang bangkay sang Ilongga overseas Filipino worker nga nasapwan patay sa iya ginatiniran nga hulot sa Abu Dhabi, United Arab Emirates sadtong Disyembre 31, 2025. Iniamo si Mary Jill de la Sernamuya, tumandok sang Haro, Iloilo City. Sa interview sang Bomba Radio sa iya utod nga si Michelle Muya Santos, iya ginpahayag nga apisar tuman ang kalisod nila nabuhinan man ini bangod nga nadala na pauli si Mary Jill kag malubong malapit sa iya nga pamilya. Matandaan nga nagdangop ang pamilya sa Bombo Radyo kag nagpanawagan sang assistance para sa repatriation. Gilayon naman nga nagpadala sang sulat si Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda sa Tiglikom sang Department of Migrant Workers sang Enero 1 nga nagahingyo nga buligan ang pamilya kagagod nga magpatigayon sang investigasyon sa kamatayon sa nga mga Ilongga. Una na nga ginpahayag sang pamilya nga nagaduda sila nga may foul play sa kamatayon sa nga mga Ilongga overseas Filipino worker. Ano saya mo, kumbaga sa no, independent sa kabalo siya mangita. Hindi kasi magimo na kay nga nang daw arisgada sa balang himuon mahimo ko kung ano man problema, for example sa financial man problema sa kumbaga sa nagnapangitaan niya gidiya kung paano siya makakita iya. Sa ako siguro gapasalamat ko sa una sa Bombo, sa OWA, kay Sir sa Secretary DMW, kay Sir Hans Kakda, gapasalamat ko kay Kong Baronda, gapasalamat man ko sa tanan-tanan nga ginabulig sa amon nga mapatigayon nga makapauli sang tempranong akon utod. Si Michelle Muya Santos ang utod nga nagapati nga may foul play sa kamatayon ni Mary Jill. Samtang sa separado naman nga interview sa anak ni Mary Jill nga si Jillmar, ginsaysay sini nga nakatuad anay ang iya Iloy sa mga problema sini samtang yara sa luwasang pungsod. Partikular ang problema sa pinansyal. Nagpasalamat naman si Jillmar sa mga nagbulig sa pagpauli sang iya Iloy diri sa Iloilo. Nga pasalamat ko gali sa sa mga media labi na gid sa Bombo nga nagbulig gid sa amon para ma-process tayo ng pagpuli ni mama kay tungod amo na natabo siya kag sa mayor kag kay Kong nga nagbulig man nga mapadali kag mapadasig ang pagpuli ni mama. Sa subong kung diin ka man pero may kuman ginabutang sa akon nga utok kag tagipusoon ang imo nga ginapangambal. Kag hindi ka magkabala ka nako na ako na bala sa mga utod. Si Jillmar nga anak sang napatay nga Ilongga overseas Filipino worker dito sa UAE.